sa Good Vibes, may isa ka lugar sa Bacolod City kung sa diin ginapatigay ng tree planting activities. Ang una, karon isa na ka tree park. Aton bisitahon ini sa report ni Romeo Subaldo. Daw mala mini forest kung makasunod ka diri sa may tree park sa Bacolod City sa barangay Alangilan. Sa tabok lang ini isang Alangilan National High School. Nagaidas ang mga puno sang kahoy sa sini nga masobra sa 8 ka hektarya nga propiedad sang syudad. Pagsulod mo na diri sa area sa idalom sa mga puno sang kahoy, pamatsagan mo na ang matugnaw nga dapya sang hangin kay man. Napalibutan ka na sang mga puno sang kahoy nga daw yara ka sa sulod sang mini forest. Mahandong kag mabugnaw ang dapya sang hangin, bangod na puno sa mga puno sa nagkanaylain nga mga species sang kahoy. Ang iban diri, mga native trees, kag ang iba naman, mga pine trees. Sa katugnaw, ang mga caretaker diri, doble-doble ang ginasuksok ng mga bayo. Sa subong abi nga makusog kag matugnaw ang dapya sang hangin, mas matugnaw pagid diri sa site. Ako na, 3 ni kasampaw ang bayo ko. May sleeveless pa ko diya sa sulod. Pero tugnaw gina diya, ma'am? Kaya nga hangin. Tugnaw gina diya, ma'am. Bisan hindi mo nga chimpo. Bisan summer, tugnaw na diya. Kitungod sa kakahuyan. Ano nga mga puno sa kahoy ari di? Mga labandi, mga mahogani, gemelina, may mga red lawaan, white lawaan, mga almasiga, mga damo man di mga dipterocarps, may mga mayapis na di sa plungan. Sa una, iya ini isang DNR kag ilagin turnover sa Bacolod LGU. 2004, nagsugod ang mga tree planting activities sa mga eskwelahan, government offices, fraternities, kag mga private companies. Ang kampo kag kahilamunan sang una, subong matapos ang 20 ka tuig, amo na sini ang itsura. Mga 20 man ini ka tuig ang ginalagaan sa mga caretaker nga mga empleyado man sa syudad. Utan ka kampo tapos nagbakante, pagbakal nagbakante na bala nga wala gid as in tanom, amo lang na ang gatubo ho, ang butong. Ang anong tubo? Ang kawaya na bala. Mga kawayan ng tanan? Oo, amo lang na siya ang makita mo diri nga galabaw, kundi mga kakugnan lang di mga tigbaw na bala, amo lang na. Tapos kamo na din na nanom? Ang mga estudyante may ara man mga office nga mga Mag-amo ning tree planting nga site sang una. Oo. May mga seedlings sang nanari-sari pagid nga mga klase sang puno sang kahoy nga inog tanom. May ginpatukod man diri nga ecotourism building sadto pero wala mahuman kay naabdan sang pandemic. Nagaserbi ang ini nga lugar nga tambayan sa mga estudyante. Ang lugar suwak man para sa mga naga-walking kag naga-jogging kay man preska ang hangin nga mahaklo mo diri. Sa Domingo, nagpadulong diri si Mayor Albi Benitez. Iyang ipabutyag ang iyang plano nga himuon ang lugar bilang isa ka green space para sa mga luyag mag-picnic sa mga park kag luyag mag-nature trip. Luyag sang alkalde nga i-develop ini, i-preserve ang kakahuyan samtang butangan sa mga area nga pwede pwestuhan ang mga turista. Nalipay ang mga caretaker sa sini nga balita. Nagapakita lang gid kuno nga kung ginatipigan ang palibot, tawo sa gihapon ang makabenepisyo sa ulihi.